Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Inuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. This is 100.5. 100.5. 100.5. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Radyo Himbang. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagdalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipafra Sacar, pastor sang Bais City Fellowship Baptist Church kag sa karon sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church Outreach Ministry sang Bay City Fellowship Baptist Church nagatipon alas 5 tubtob alas 7 matag Domingo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Busa, kung nara ikaw sa Dumaguete City kag gusto ikaw nga makapakig-upod sa amon sa pagtuon sang pulong sang Ginoo kag sa pagsimba sa iya, amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upon sa amon. Sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo, hambalan naton man ang nanungod sa pulong sang Ginoo nga ikaduhang instrumento sang Dios agod nga mahibaluan kag makilala naton siya. Iya ginhatag ang pulong, ang balaan kasulatan agod nga aton mabasa kag matun-an ang mga kinaiya kag handom o kon kabubuton sini nga Dios. Aton nga natun-an nga ang Salmo 19 bersikulo 1 tubtob sa 6 nagahambal na nungod sang himaya sang Dios nga yagin pahayag dira sa kalangitan kag bisan pa sa ginahimo sang adlaw dira sa kalangitan. Nagapahangop sa aton abyan nga ang himaya sa Ginoo kaangay sinang kainit sang adlaw. Ginpahayag niya hindi lamang diri sa aton nga lugar kundi sa bug-os nga kalibutan.
sa diin nga ang silak sang adlaw o kon ang kainit sini mabatyagan kag ma-eksperyensyan sang mga tao. Amuman ang himaya sang Dios ginpahayag dira sa iyang work, sa iyang creation. Karon sa Psalm 19 verse 7, naghambal ini nanungod sang pulong sang aton nga Ginoo, ang kasuguan sang Ginoo himpit, nga nagapahauli sang kalag, ang pagpamatuod sang Ginoo maligon, nga nagapaalam sang bunayag. Ari diri sa sining bersikulo 7, ang ginhambal sang Ginoo pinaagi sa kay Haring David ang virtue, ang kahamili sining pulong sa Ginoo kay ining kasuguan sang Dios nagapauli, nagapaliso, naga-convert sang kalag sang tao. Abi mo abyan, siguro ikaw naka-experience sina nga sa imo kaugalingon naghandom ka man sa pagdisiplina sang imo kaugalingon sa paghimo sinang mga New Year's resolution. Apang sa tapos siguro sang isa ka bulan, imo naman malimtan kag magabalik ikaw tungod sa mga tentasyon nga ginpahayag dira bisan pa gani sa imo mga kabyanan. Ila ikaw ginyaw-yaw tungod kay kuno abi ikaw nagkabuhi nga matarong na. Pero hindi sila magpati sa imo kag tungod sina malimtan lang nga ikaw may New Year's resolution, magabalik ikaw sa amo nga sala o sa amo nga bisyo. Pero abyan kung ikaw nakabasa sang pulong sa Ginoo, kag imo ini pasudlon sa imo nga panghuna-una, kag ipailig nimo dira sa imo nga tagipusoon, ipagwa nimo dira sa imo mga kamot, ang Ginoo pinaagi sinang balaan nga espiritu magabulig pagid sa imo. Kung imo batunon inang persona nga ginpahayag kag ginpakilala sa imo sining balaan kasulatan, ikaw makaangkon sinang presensya kag persona kag gahom sang balaan nga espiritu. The person, the presence, and the power of the Holy Spirit will be experienced by you as you obey and submit to Him in His Word. So, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Ikadua, the testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ang mga pagpamatuod sa Ginoo malig-on nga nagapaalam sang bunayag. Madamo sa mga libro abyan nga ang pagtulunan nga pagtudlo sini amo nga ang tao maghimo sa mga tinunto. Pero ang pulong sa Ginoo ginhatag kag ginpahayag niya agud ang tao magabag-o sang iya nga kabuhi. Kabuhi siya nga maalamon sa aton ka pagangop inang pulong nga simple lang ang tao. Pero diri sa balaan kasulatan ang simple isa ka tao nga pikon, dali mangakig. Pero sa panahon nga ang pulong sa Ginoo, ang mga pagpamatuod sa Ginoo magadumala sinang pikon nga tao. Sa aton pagani isang guro, no? Amo nang termino nga akon mabatian sa mga tigulang, sanggurot dali mangaking. Pero kung gindumdum niya ang pagpamatuod sa Ginoo, siya magalakat sa matarong nga dalan. Magahambal sang mga matarong nga mga pulong, kag magahimo siya sang matarong nga mga binuhatan. Ikatatlo, the statutes of the Lord are right. Ang mga pagtulunan sang Ginoo matarong nga nagapasadya sa tagipuson. Sa pagkamatuod abyan kon ang pulong sang Ginoo, ang mga pamaagi sang Ginoo, kag ang kabubuton sang Ginoo aton ini subayon o kun tumanon sa aton kabuhi. Magapamunga o magaresulta ini sa matugtuod nga kalipay nga bunga sang balaan nga espiritu kag nagasugod dira
sa aton nga mga tagipusoon. Ikaapat, nagasiling diri ang sugo sang Ginoo putli nga nagapasanag sa mga mata. Ini bala ang pulong sa Ginoo naga-clarify, naga-cleanse sang aton mga pangunauna nga mangin husto kag matarong ang aton nga mga panglantaw kag mga desisyon sa aton nga mga kabuhi. Kung nadulman ang aton mga pangunauna tungod kay ginsudlan ini sang mga kalibutanon, sang mga dutanon kag bisan pagani iyawanon nga mga prinsipyo, mangin madulom ang aton mga pagpili, mga choices kag ang aton nga mga desisyon. Hindi masanagan ang aton mga espirituhanon nga mga mata, kundi madulman ini kag ang aton mga desisyon manghihimo nga sayop, mahimo nga malauton sa aton nga mga kabuhi. Sa panahon nga ikaw kag ako abyan nagatuman sang kasuguan, nagabaton sang pagpamatuod, nagaangkon sang pagtulunan, kag nagabutang sa kabuhi isang sugo sang Ginoo, magapamunga ini abyan sang kahadlok sa Ginoo. Nga ginatawag sa English nga reverence before God. Ining reverence before God, amo ini ang kahadlok nga nagatulod sa imo kag sa akon nga magpalapit sa Dios, kag magluhod, kag magsimba sa iya. Inang kahadlok nga iya sang kalibutan, kahadlok ina nga nagapapalayo sa aton sa sinanggamhanan kag mapintas nga tao. Pero ang kahadlok sa Ginoo nga ginatawag reverence before God, amo ini ang nagatulod sa aton sa pagpalapit sa iya kag sa pag-eksperyensya sang hanuot nga paghiambitanay sa iya, agod nga ang himaya sa Ginoo mapahayag diri sa aton nga mga kabuhi. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Siguro imo madumduman abyan nga si Moses sa sulod sang 40 ka adlaw nagsaka kag nagpabilin didto sa bukid sang Sinai. Sa tapos ina nga nagadala siya sang plano sang tabernacle kag bisan pa sang 10 Commandments, nakita sa mga katawan sang Israel nga ang himaya kag ang kasanag sang Dios nagpabilin dira sa iya nga nawong, kag nasilawan ang mga katawan sang Israel sa iya. Siling sang balaan kasulatan, gintabunan sang dako nga panyo ang iya nga nawong, agud nga hindi makita ang paghinay-hinay kawala sa tong nagasiga niya nga nawong, nga imprinta, reflection sang himaya sa Ginoo. Kagamuy na abyan ang resulta sa aton nga kabuhi sa panahon nga nagapalapit kita sa Ginoo tungod sang aton reverence sa iya. Masakwan makita sa mga tao nga may kabaguhan ang aton countenance, ang aton faces, kag bisan pa ang aton nga mga kabuhi. Nagasiling diri ang mga pagsulundan sa Ginoo matuod kag matarong sing bug-os. Ini balang mga kasuguan sa Ginoo kag mga pagsulundan diri sa balang kasulatan tungod kay ginbase ini sa truth, absolute truth. Walay kabag-uhan ini. Ang kalibutan karon nagtinguha nga naghandom nga pwede magpakasal ang lalaki sa lalaki o kung babae sa babae. Nga amoy na. Tungod kay ginsikway sa mga tao ang wala sang kabag-uhan nga pulong kasuguan mga pagpamatuod sang Dios. Isa sa mga kinaiya sang kamaturan abyan amo ini. It is unchangeable.
wala ini sang kabaguhan, wala sang kausaban kung sa Cebuano pa. Tungod sina, ang mga pagtudlo sang pulong sa Ginoo, labi na gid, nanungod sa tao, sa kaluwasan, nanungod sa pag-asawahay, wala nagabag-o. Hindi ini mailisan, bisan pa nga aprubahan ini sang Kongreso kag sang Senado kag pirmahan sang presidente. Ang aton nga standard abyan, ang aton kasuguan, hindi ang kasuguan nga nagabag-o nga iya sa mga gobyerno kag sa mga pungsod, kundi ang kasuguan nga makita diri sa balaan nga kasulatan. Kabay pa kuntani ang imo handom, ang imo desire sa imo nga kabuhi, amo ang pagtuman sang kasuguan o pulong sa Ginoo, kay ini mapuslanon sa pagtudlo, sa pagsabdong, sa pagsaway, kag sa paghanas sa pagkamatarong. Agod nga ang tao sang Dios, babay man o lalaki, mahimo nga himpit kag maaman o kung masangkapan sa paghimo sang maayong nga buhat. Diyos nga balaan, salamat nga ikaw nagpahayag sang imo kaugalingon pinaagi sa creation kag pinaagi sa imo revelation nga amo ang balaan kasulatan. Tudloy kami sa pagbasa, sa pagtuon, sa pagpamalandong sini kag sa pagtuman sang mga ginasugo diri sa amon nga mga kabuhi. Kabay nga amon adlaw karon masanag, malipayon kag mabinungahon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa inyo nga pagtan-aw kag pagpamati sining aton pagpamalandong karon sa pulong sa Ginoo. Akon nga pagpangamusta dira kang Ma'am Joyce Sharot nga aton pabuy appointee missionary para sa Papua New Guinea. Kamusta kag ang Dios magapakamayo kag mag-protect sa imo, ma'am. Karon sa aton mga kabyanan nga nagatan-aw sini later, ang Dios magasunod, magaupod kag magauna sa inyo. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.